Maayong aga sir, welcome to Action Radio Bacolod ni Action Brian Morden. Action Brian ng aga man sa listeners na Action Radio. Aha, sir, kumusta ang aton na preparation sining action hands pwede mo ma-distance ang aton cellphone, da medyo nagaburot siya. Oh, aran na okay gid. Sir, kumusta Disyembre subong alert level number 2 kita. Although nga medyo control magyapon pag ginawa sa mga tao pero Bacolod subong medyo gutok na. Anong preparation to sir sa the whole Bacolod regarding sa mga malain nga mga aktibidad sa mga utod ta kung kaisa sir? Yes sir, we have been trying to maximize gid ang aton visibility efforts but considering nga kulang man to sa personnel, muna na ginabutangan taman sa mga visibility points ang aton mga different areas diri sa Bacolod City, lalo na sa concern naton gid sa may Bagto area. Yara na schedule ang hindi lang ang police station to pati ang mobile force ta 3 times a day ginada sila for 2 hours hindi mo libot na nila standby na sila. But siguro kagabi na lutsan gid kita. Timing lang guro pahalin man ang police kag siguro to personal man to nga away sa pagtanaw ko kay pangita itong live-in partner niya. Kasi siguro may jutay man nga third party involved or what. So ginapabacktrack ko pa to sa investigator at ko na hopefully mabalatan ni kung ano gid ang gitalinan siyang insidente. So meaning atong insidente kagabi nga nakitaan subong nga aga hindi ini maka-alarma sa aton diri sa syudad sa Bacolod sir ano? Yes sir, sir, Gedo, amo man na kagabi yung ginaupod man sila sa live-in partner niya, tapos yung mga later na sa at night, doon pangitain na ng live-in partner niya, kundiin na. So doon amo na ni pagkaaga, doon na amo na siya nakita, to siya nasakto na siya. Ayop so, ano, nga hindi na ni madungagan pa, pero tiyan mo na sir, sang wala ka pa dito, kadamo na ginsang pinangwigit, dira, nga area, amo to kay naga di Section Eden, pinamangkot ko ano ginang area da, kay duway nang ginmangkway ko na kalabay, do kasimong gali sa layman's term nato dito kasimong nga daw ka hulong doon nga pwede mo gid siya wigitan hindi makitaan sang iban nga mga tao. Aside from patrolling officer, anong pwede nga mahimo ta? May mga suggestions diri mga kauturan ta from maybe from barangay to nga mapabutangan poste dira ano, although hindi niya trabaho sang police pero suggestions guro sang PNP to the LGU ano? Yes sir, kapila naman naging request da ng aton hepe, si Captain Pendon, pakikilawan na nadagani patapas ng Pogon, mga butangan, at gatubo mangyapon. But sige lang sir, kinatinguan ginamon ang makakaya lang namon, nga makataki kami visibility direct area. Pero sir, sa imo idalom sa imo administration subong sir, so far do naglinong-linong nagid man kita, no? Although nga may ato sa nagligad nga pinamatay nga pulis diri, may ginpangpugutan sang ulo. Ang assessment mo sir for how many weeks nga nagpungko ka na diri sa Bacolod subong sir? Anong pananaw mo do nagkulukalma na gid man? Yes sir, nakita namon do nagkalma na gid man siya. In fact, siyang puro lampirong da sa break ko do mga 3 weeks na da wala man gani da sa may nasapwan subong naman may amo naman ni. But hopefully hindi na madugangan kay nga tinguan ginanamon nga mag-visible sa media para maiwasan ta mga muna na mga insidente. Sa nagligad nga adlaw subong ti kagabi wigit iniya binuno. Sa nagligad nga adlaw bro daylight may pinangtiro, may gintiro man to sa barangay Stefania. Ano sir ka stricto nga aton subong sir nga mga police like for example labi sa mga checkpoint naton diri gabi lang na sa sir no ang adlaw hindi man masyado gid checkpoint naton sir no? Yes sir, considering nga kulang gid man police no, ginatinguan ta gid na maximize visibility gid para ma-prevent ng mga crimes but mga incident gid sir nga halimbawa na sa Estefania to. Away gid to ya tugay na sila nga do ay personal grudge na gid to digin sunod na gid to ya gintiro dito na susulod lon. So hindi naman kakadto gid to yang police ya kung magbantay kaya damo man police palantayan sa mga damo tao da sa guaan mo. So ila to ya personal na gid to. But anyway, I identified naman to. I think the case will be filed today. And hopefully magwa-warrant of arrest niya, matultulan naman na siya gyapon. Amo na galing daw ka isolated lani nga mga kaso inang maghambal kita sina hindi kun way kaya labot, way man lang ya problema sir no. Damo nang butsingon naton dira. Kun way kaya labot sa inaway personal nila.
Yes, sir. Oo, sir. Pero dapat kita, hindi kita sila Pinatsyan. mapreventa kitang inaway kung pwede talang mapreventa kita. Galing kay tigilinsan bukso, sang blokso, sang dugo bala. Mhm. Kapag lagi na rin akong mag-away na. Oh, sir, gaming balik ta gamay sa may area sa Bredco. Anong possible, sir, nga galing kay na mention mo na nga kulang personnel. Pero nang mabutangan sang substation, isa ka police with barangay tanods abi on duty every night, may possible na, sir? Oo. Yes, sir. May aragig ko na ka visibility points. Pero wala sa may emission testing na nagani mo. Ang nalipay na gani kami kay may emission May testing tawo. na daging tukod, may police, may gwardiya na da. Mhm. Tapos doon may karinderya mo da sa corner da. Dara ka naman standby ang aton patrol. Okay. May karinderya man da mo. Aha. So hopefully ito na lang dugangan ta na lang kita time ng magstay na lang kita sigurong police para maiwasan ta na lang ng Mhm. may insidente nga mo na. Sige. Sir, maiba ta, sir, pasensya gid sa disturbo. Sang kahapon na interview ko man ang spokesperson sang NOCPO, Police Lieutenant Abigail Donasco, ni may connection sa palayag ni Senador Bato de la Rosa, PNP chief, former PNP chief, nga kuntani amiendahan yang PNP law and dulaon na ang poder ni mayor or ni gobernador nga magpili sang director or hepe saya sining area of responsibility. Any reaction ni sir bilang BCP o director kiti kabalo naman kita nga before ka mo magpungko may mga recommendation nga mga names to halin sa regional office to the mayor, and somehow si mayor do may ara man gusto i-recommend nga amo ning gusto ko nga ipapungkoon ko sa city of blah blah blah, sir. Anong reaction mo ni sir? Yes, sir. No, it has been practiced na yes yung halin pa na sa una mo nang may mga names nga gina-recommend kay Mayor. But kami, sir, as police officers, bisan din mo lang kami ma-assign kung Yes. pilion ta, okay man. Kung wala, okay man lang. Aha. So kung dulaon giman ang botslingon ni Senador Batoto, sa dulaon tanani nga do si mayor paya ang may rinda sa kapulisan ta. Oo. Yes, well, sir. Okay man, sir. Pabor man na para wala siyang nung pag mag-election ng partisa ng polis, wala siyang mga anyway, wala man na, hindi man na pwede nga mag-intra ang polisya sa mga elections or what. We are here to maintain peace and order naman. Kay kun si Senador Bato pa no naka-experience siya kuno before nga hindi siya kagiho kay si mayor yang sumasunod sa tanan nga giho ya labi nagigurong sa mga illegal drugs, illegal gambling, do mo nang focus abi sir ano? Yes, sir. Kung anong mga bago nga mga procedure nga i-introduce kag ma-approve, we will follow. Amo mo lang kami sa police, kasunod mo lang kami kung anong mga directives. Ambal gani sang iban to, bisan ano lang da nga laye, importante trabaho lang kami kay may mandate man kami sir ano? Yes, sir. Amo gina, sir. Sir, lastly sir, according sa kay PNP Chief General Police General Jonardo Carlos, kadamo pa sang pulis nga way na bakunahan bugos nga Pilipinas daw 1,800 plus pa may mga reasons behind, pero diri sa Bacolod sir, kumusta ang aton diri ka pulisan na ubos-ubos na sir? So, padre, sir, hindi lang ko updated, but siguro may jutay na lang gid or may kasi wala naman guro kaya niligat to may mga pregnant, tama mo lang tong may mga problema, no? So far subong do almost 100% naman sa entire PNP. So pabor man na gani sa amon kito ma-implement man sila sang no vax, no work. Yes, so mayo man gani na para ma-avoid ang spread ng COVID diri sa aton mga officers. Ining mga lactating taya kag mga nagabululusong kag may mga comorbid intindihan ta man na sila, pero itong himsog lang gid way ginabatsyag nga hindi magpabakuna do inagro do hindi naman napatas ano. Oo, sir. Hindi naman na papilit sila. Di naman Anyway, ang BCPO, sir, daw 168 na positive COVID since March last year. Damo lang So ba? far, wala man tayo sang death. Fatality. Wala sang wala tayo. So diri sir, why tadi sang kwan abi subject nga i-remove from the duty ani kag i-transfer siya kay hindi siya bakunado sa Bacolod? So far, amo mo nang nabatian namon nga mga initial mga procedures na gina-introduce nila, sir. But kung may mga orders na we will follow. Sige. Ang imo panogyan sir sa Bacolod noon, si Dimatrio naga-monitor sila sir. Go ahead. Yes, sir. Please, along lang kita, lalo na sa COVID, kag mga criminalities, kay galapit na lang ang Paskwa. Hope tanan mag-enjoy siyang Paskwa. Wala lang siyang latunay sa COVID para maka-enjoy kita tanan. Ay, sir, lastly na lang gali sir, pasensya gid ano.
may complaint sa binagsulod di sa amon last night sa may NGC kundi ginbuksan dang manami nga mga siga-siga subong daw ginadagsa gid kada gabi daw di makaya guro sa puso nga sila may obligation diraan may substation ta dira. Ano sir, may additional ka nga PNP personnel nga aside every night sa NGC? Yes sir, pakatuan na nada kay karon kay kahapon nagligat daw sa area sang Tonehill to Stubang nag-request man gani sila kay sa man tao. So imuunta na sir para ma-avoid ang spread sang COVID. With that sir, salamat sa mga serbisyo. Good morning, mabuhay ka sir. God bless. Thank you gid sir, mabuhay mo. Yes sir. Action Hotline. Dito ka nami lang no, daw ka smooth lang bala no. Daw ga istorya na ila ka muda sa may rust nga kapihan no.